covenant signing personal nga gintambungan ni Mayor Jerry Treñas bilang pagpanghanda sa matawhay nga 2022 elections. Kag pagbakuna sa mga pamatanon nga nagaedad 5-11 ang pagasugura na. Simbolo sang organisado kag matawhay nga 2022 election ang ginhiwat nga Interfaith Prayer for Peace and Unity Caravan and Covenant Signing subong nga adlaw Pebrero 9 nga ginhiwat sa Plaza Libertad. Personal nga nagpadulong si Mayor Jerry Treñas, kaupod ang Uswag Ilonggo Party List. Nagpakita man sang suporta ang Commission on Elections, Iloilo City Police Office kag City Councilor electoral candidates. Matapos ang sinapol, ginpangunahan ni Mayor Treñas ang formal nga pagpirma sang kasugtanan ukon manifesto sa tinutuyo nga makaangkon sang matawhay kag patas nga eleksyon. Nagpasalamat man ang alkalde sa bug-os nga suporta sang Team Uswag Ilonggo. Nag-support kita sini sang covenant signing upod sa aton Team Uswag. Kay para sa aton ang eleksyon agi lang ni. Ang importante ang panggobyerno sa syudad. May direksyon ka, may ara ka, mga plano, may vision ka para sa aton palangga nga syudad. Amo na nga ang Team Uswag, ari gidi, kumpleto kita. We will make sure nga ini nga election will be fair, just, kag free sa tanan. Madamo pa sa mga proyekto nga ginahatagan na tensyon ng alkalde, humalin sa pagpatahom sa mga pampubliko nga plaza, pagtukod sang iCare building sa Mega World kag madamo pa. Madamo pa mga projects ta, no? Ang mga iCare ta sa Mega World. Ang aton ospital nga terms of reference ginapatapos ko na. I think it will be ready before the end of the week. Ang aton nga plaza sa La Paz gina-finalize na ang terms of reference. May mga drainage kita nga ipaubra sa masunod. Ang aton nga nutrition center da sugda naman na paubra. Ang aton Iloilo Government Center dira sa aduana ubrahon man ina. Inugpabid naman na ang police station dira sa Haro. Sige ni mga projects da para sa kaayuhan sa syudad. Sa pihak nga bahin, apisaryara sa gihapon ang pamahog dulot sang COVID-19 virus, dugang pa nga mga investors ang ginapananaw sang alkalde dala sang Comprehensive Land Use Plan o kon CLUP. Sa idalom sang Wheels Initiative Program sang alkalde na sentro sa welfare, health, education, environment, livelihood kag sustainability, ginaduso nga mapadayon ang kalidad nga programa padulong sa progreso kag pag-uswag sa syudad sang Iloilo. Dugang nga 10,000 nga doses sang Pfizer nga bakuna gikan sa national government ang iga-deliver sa syudad sang Iloilo sa palaabuton nga Pebrero 11. Ini ang pag-ausaron sa pagbakuna sa mga pamatanon nga nagaedad 5-11. Masobra 60,000 ka mga menor de edad ang populasyon sa mga pamatanon nga pagabakunahan. Nahibaluan Pfizer nga bakuna ang ginrekomenda sang Department of Health. Ginahinyo sang alkalde ang kooperasyon sa mga ginikanan sa pag-pre-register sang ilang mga kabataan. Sa subong, yara na sa 3,000 ka mga pamatanon ang na-pre-register. Ginalauman nga madugangan pa ang numero sa masunod nga mga inadlaw. Ginahulat ko na lang ang bakuna. Nag-text si Secretary Vince Dizon kay nasa sabat sa akong pamangkot. Mapadala sila, no? And ginahulat ko na lang ang text message sa DOH kung pilagin man ka bakuna ila padala. So far ang aton to na pre-register mga 3,000 plus. Ginapahanumdum sa mga ginikanan nga magkoopera sa kampanya sang lokal nga panguluhan sa organisado nga vaccination rollout. Sa mga ginikanan, sarang makapa-pre-register ang ilang mga kabataan sa SM Strata. Magdala lang sang valid identification card kag birth certificate o kon NSO sang ila kabataan. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.